Kasama ang asahan. Antes sugudan ang video, antes ako magsugod sa hambalanon ko, manabi-nabi anay ako. Kay budlay na basi may matandog, kag golpyada may magbanog. Gani po dito pipi pong ko plus sa pamati. Kay subong nga punto por punto. Enjoy mga bata. Enjoy sa inyong munting salo-salo. Enjoy na ni aton ha. Kung hindi malabot ang high notes, hindi lang pag-isyagit. Lingaw-lingaw kumbaga. Ginagmay nga lingaw. Kung ikaw seryoso, hindi pagkalimtan magsabit loya para hindi ikaw matuyawan. Una nga punto, ginapanawagan si Snow White. Diyos ko, Snow White, kain ka na bangon, dira, para maghipos na sila. Din ka naman nagwalwal kagabi nga hasta subong ka katulog ka pa ya. Bangon na kaghimusa sila. Kay nga, pagka alas 10, ipatawag ka mo sa mahal na reyna. Kay may munting salo-salo sa palasyo. Kaduha nga punto, ginagmay nga pagtililipon. Pero, swerte sila. Kay nga, amiguhay nga naga-incendihanay kag naga-binuligay. Hindi pa rin sa akong kakilala. Kon ato bangay, maayuhay. Pagtalik danay, bon anay. Sa party, sila ang of danay. Pagpuli, libakanay. Ikatatlo nga punto, munting selebrasyon o kung small session. Amon ako nga nag-video kay sila. Pero para sa ilang ang mga mini-me's, imbes nga video kay nag-mini-okay. Nga nag-mini-okay, ikuha nila ang time kay man si Snow White kakatulog pa. Pero advice ko lang, hagan-hagan na. Hindi gid magsyagitan. Kay base amuin ang rason para sa Snow White, hindi na magbangon. Ika-apat na punto. Ay nga, aapat na lang kamo, din ang iban. Pangitaa, panawagan, kay nga para makasugod na kita sa atong mini concert. Pero biskan ina mga ginagmay, small, mini, inyo pakatandaan ang importante kay sila yung mas sinadyahon, sila amiguhay, nga nagabinuligay. Ikalima nga punto, dira man ko mabilib sa ilang nga gagmay nga jamming session. Kay nga beskan sa kanta gagmay, dalagko sa syagtay. Gani enjoy lang sa inyo nga small gathering. Ang pinaka-importante nga inyo tandaan, basta ang imong upod, matuod. Hindi pareho sang abyan nga kung may kinahanglan, ikaw palapitan, ikaw pakaayuhan. Pero kung wala na, ikaw kalimtan. Kag kisa, ikaw pa yang malibakan.